Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga biyahe na lang sa bus padulong kag pagwa sa Negros Occidental ang mag-require sa mga pasahero sa vaccination card. No vaccination, no ride gid sa Bacolod Silay Airport. Tatlo ka mga persona nga nagapanghimo sa peke nga vaccination card, arestado. Sa Sipalay City, bangod sa pagpangimon, babae ginbuno-buno sang iya anay live-in partner. Kag sa good vibes, nakahibalo ka mo ba lang nga may mga produkto gikan sa cinnamon nga diri lang nga ginahimo sa Negros Occidental? Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tatlo ka mga persona arestado bangod sa ginaaligar pagbaligya sang peke nga vaccination cards. Nalakip sa ginaresto ang tag-iya sang printing press kag tatlo ka persona sa Barangay 24 sa Bacolod kung sa diin ginaalegar ginaobra ang mga peke nga vaccination cards. Sunod kay Major Ramel Sarona, ila na aresto ang tag-iya sang printing press nga si Lorisa Funelas kag mag-asawa nga Maribeth kag Ivan Horos nga suno sa iya naga-transact sa mga customer nga nagapaobra sang peke nga vax card. Duha ka semana na ang nagligad suno kay Sarona sang sila ang nakabaton sang impormasyon angod sa pag-obra sang peke nga vaccination card sa sini nga printing press. Kag matapos magkumpirma sang Regional Intelligence Unit pati na sang Emergency Operations Center sang Bacolod, ilagin patigayon kahapon ang operation. Kaso nga paglapas sa Republic Act 11332 kag falsification of public documents ang ipasaka sang PNP batok sa mga naaresto. Sa number 9, angot sa mga balita, Emergency Operations Center luyag tukibon kung sino pagid nga mga persona ang kaupod sa nagapangpeke sa mga vaccination card kag certificate. Halos hindi man maglayo ang mga peke nga vaccination card kag bisan pa ang mga certificate sa original nga mga documents nga gina-issue sang City Health Office nga na-recover sa kapulisan kag Emergency Operations Center sa entrapment operation batok sa tatlo ka mga persona sa Barangay 24 sang kahapon. Gani luyag man ni ang Executive Director sang EOC nga mapadalman pa sang kapulisan ang pagpangusi sa agud mapatod kung sino pa ang mahimo naghimbon sa ila para sa pagpeke sa mga dokumento nga ila ginabaligya sa publiko. Dugang paniang nga magluwas nga delikado ang ini nga illegal nga hilikoton sarang man mabutang sa peligro ay kayong lawas ang publiko nga mahimo nakaupod sa mga nagagamit sa peke nga vax card kag certificate. Panawagan sang EOC sa publiko nga sabay lumagasto sa peke nga vax card sara makapabakuna ang mga wala pa mabakunahan sa mga vaccination center sang syudad agud matagaan sila sa mga pribilehiyo kung fully vaccinated na. And for sure, hindi sa ginaya pagutatan until kung may ara madanga involved dara. But you know, with technology nowadays, pwede lang ginaya maubra nga pare-pareho. If ever nga may ara pag-iban nga involved, I hope they will be all ma-expose ni sila tanan so that it can stop. Kaga, like I said, this is a message na kaga warning sa ibang pagidara nga nagahimo man sini or nagabalak nga nagaplano man nga mag-upra to stop it. Sa number 8, syudad sa Bacolod ang mayara sang pending nga request sa Department of Health Region 6 sang dugang nga healthcare personnel karon nga nagasaka ang mga hospital personnel nga nalatnan sang COVID-19.
May 50 tanan ka mga doktor, nurse kag iban pa nga hospital personnel sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod ang nalatnan sa COVID-19. Tungod sini, limitado lamang sa extreme emergency cases ang pwede sa admission sa non-COVID area sa Department of Pediatrics sang ospital. May 7 man ka mga personnel sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital ang nalatnan sang virus. Nagapati si M. Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, nga may mga tikang na nga ginahimo ang mga ospital agud mapunggan ang paglapta sang virus kag hindi man maapektuhan ang pagserbisyo sa mga pasyente. Yara sa masobra 30% ang capacity utilization rate sang healthcare system sa syudad. Pero mayara na sang pending a request ang City Health Office para mapabilin sa Bacolod ang 40 ka mga healthcare personnel nga ginpadala sadto sa DOH Regional Office 6. Ginapabaskog man sang EOC ang COVID-19 vaccination caravan para mas mapangapinan pa ang mga healthcare workers paagi sa booster dose. Sa number 7, Doblehon sa Negros Occidental ang kadamuon sang ilang mga contact tracers. Inibilang isa sa mga tika nga ipatuman sa Negros Occidental suno sa kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz para mas mapabakod pagid ang away kontra COVID-19 karon nga nagsaka ang kaso. Suno sa kay Diaz, sa kada positibo nga kaso parayon nga ginapatuman ang contact tracing para malikawan pagid ang paglaptas ng virus. Ginatunan man sa probinsya ang plano nga mangin mas accessible ang rapid antigen test sa publiko nga libre, ilabi na sa mga nagaalang-alang sa pagpaidalom sa RT-PCR test. Pila ini sa gintalakay upod sa kay Provincial Consultant Albi Benitez nga nagaduso sang pagpabakod pagid sang border control sang probinsya. Samtang padayon ang kampanya sa Provincial Health Office sa pagpabakuna. Sa pagpamuno ni Dr. Ernel Tumimbang, ang kampanya ang ginapatuman sa tagsa ka mga LGU. 53.87% sa target sa probinsya fully vaccinated sa karon sa record sa Provincial Health Office. Suggest ni Consultant Albi Benitez sa aton kagapon nga ang antigen test pa damuon ta in terms of making it available to the public nga para ang tao na lang mismo kung nahuya gid siya nga magpa-testing, no, siya na lang matest sa lawas ya. And paimuyong siya kung nag-reactive siya sa rapid antigen test. So we're trying to come up with a plan and a budgetary allocation. Sa number 6, lola kag menor de edad patay sa separado nga aksidente. Patay ang 7 ka tuig nga bata nga babayi matapos ini mabungguan sa motorsiklo sa highway sa barangay Pandanon Silos sa Murcia sang Domingo. Sa investigasyon sang Murcia PNP, nagapanglakaton lang sa kilid sang highway ang biktima sang siya ang mabungguan sang motorsiklo. Pilason man ang driver sang matumba sa motor. Suno sa pulis, posible wala makita sang driver sang motor ang bata bangod madulom ang dalan sa among nga tion. Samtang patay man ang 74 anyos nga si Susana Franco matapos ini mabungguan samtang nagatabok sa dalan Lakson sa Barangay Batas sa Bacolod. Kagahon sang Sabado sa mabungguan sang taxi si Franco nga nagtabok sa pedestrian lane agud magpadulong kuntani sa vaccination center. Sunod sa investigador, nakibot na lang ang driver sang gulpi nga pagtabok sang biktima bangod sa may ginasundan man ini nga salakyan. Ginahulat sang PNP kon pasakaan sang pamilya sang kaso ang driver. Sa number 5, isa ka babae ang patay matapos ginbuno sa iya anay live-in partner bangod sa pagpangimon. Patay matapos mag-agom sang madamo nga mga pilas tugas ang pagbuno ang 30 anyos nga si Enelisa Petwa. Sa iya sini nga ginaistaran sa barangay 2 sa syudad sang Sipalay sang kahapon. Ang suspect amo ang iya anay live-in partner nga si John Dad Sase. Sunod sa pulis, ginsulong ni Sasi ang biktima sa iya sini ginatiniran nga balay kag ginpapili kung sino ang iya pilion sa ilang duwa sang iya kachat nga Indian national.
Sa ginpili ni Petwang ya sining chatmate, dito na siya ginbuno-buno sa makapila ka beses ang suspect. Nagsurrender man sa Sipalay PNP si Sase matapos ang brutal nga pagpatay sa anay niya nga live-in partner. Sa number 4, may pagsaka man sa occupancy rate sa COVID-designated hospital sa probinsya sa siyudad ng Cadiz. Sa pinakaulihing nga datos ang probinsya, nagsaka na sa 62 ang na-admit sa ospital sa Cadiz kung 66.67% sa karon ang occupancy rate sini. Patag ni Provincial Administrator Refrando Diaz ang kalabanan nga gin-admit sa amo nga ospital mga pasyente nga gikan sa iban nga bululngan nga kuntani dapatan sang lain nga medical nga atensyon bangod sa mga nanarisari nila nga mga kaso kasubong sa mga magapanganak. Ugaling sila ang natukiban nga nagpositibo sa virus. Ini ang rason kung nga sila ang gindala sa COVID-designated hospital sa Cadiz. Para na pagsakas ang COVID-19 cases sa probinsya. Sa January 17 nga report sa Provincial Incident Management Team, 1,102 ang active cases. Kaginalantaw ang local transmission sa mga kaso. Wala pa sa may na-report nga Omicron variant karon sa Negros Occidental. Again, ang simptoma, hindi ya COVID ang kinabulong ta. Lain niya nga mga gababata, lain nga sakit, and then when they go to the hospital, positive cases gali. So ginasaylo natin sila sa COVID hospital ta sa Cadiz for treatment, no. But again, ang good news is that although positive sila, ang ila ginakadto sa hospital, hindi ya COVID nga simptomas ang ila ginapabulong sa aton subong. Anong buot sa lingon sina attorney nga daw meaning nga daw Damo asymptomatic nga naganagaw diri sulod sa aton. Sa number 3, ginapaabot na papagwa sang executive order base sa rekomendasyon sa Bacolod Emergency Operations Center nga dulaon na ang RT-PCR test result bilang isa sa mga requirements para sa intra-zonal travel ug na pagbiyahe sa mga lugar nga may palarehos nga alert level status. Inisunod sa kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang ginapaabot ang pagpagwa ni Mayor Evelio Leonard Diaz ang EO bahin sa among resolution sang EOC subong adlaw suno sa kay Ang. Tigaylo sunod sa kay Ang, ipatuman ang no vaccine, no ride o kung vaccination card na lamang ang pangitaon. Kung ang final destination sang pasahero sa Bacolod, luyag sang EOC, wala na sang pangitaon nga negative RT-PCR test result. Dugang paniang, magasulat man ang alkalde kay Governor Eugenio C. Lacson bahin diri. Hindi agud tumakahibaluman ang probinsya sang tikang sang syudad para malikawan ang anuman nga problema. Ehemplo diri, ang mga magapadulong sa Bacolod gikan sa Negros Oriental nga magaagi sa border ngayara sa jurisdiction sang Negros Occidental. Ini ang magalakip sa mga nagabiyahe sa Western Visayas kag Negros Oriental. Ang gina-expect naton is the recommendation, the resolution of the EOC to lift the requirement of the RT-PCR test for intrazonal travel from within Western Visayas and including Negros Oriental na i-lift na ang pag-require sang RT-PCR test. In lieu of that, ang no vaccine, no ride na lang, o ng vaccination card lang ang pangitaon. pero ang Oriental sa province gaagi paano na enforce? Pero tikod ang final destination nila Bacolod, mangayo sila bala sang permit to travel. Sa number 2, no vaccination, no ride ang ginapatuman naman sa Bacolod Silay Airport. Ginpost ang Public Information Office ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa ila sininga official Facebook page ang advisory gikan sa Department of Transportation na Civil Aeronautics Board bilang pagsunod sa DOTR order nga nagahatag sang access sa public transportation sa mga vaccinated population sa National Capital Region nga napaidalom sa Alert Level 3 Pasaka.
Inya nagalakip sa domestic travel pagkadto kon gikan sa NCR via land, rail, sea kag air. Ginasiling man sa order nga ang mga operators ng public transportation ang dapat nga mag-issue lang gid sang ticket sa mga fully vaccinated individuals nga may vaccination card. Ang exempted lang diri amo ang mga may medical condition nga hindi pwede mabakunahan kontra COVID-19 kag ang mga may kinahanglan nga backload nga essential goods kag services pero dapat may mapakita nga barangay health pass. Ang order ang naging effective sumugod kahapon, Enero 17. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagpatuman sa no vaccination, no ride nga pulisiya sa Valley Car Transit Incorporated ampara na lang anay sa mga pasahero padulong sa Negros Occidental o kung mga taga Negros Occidental nga magagwa sa probinsya. Kutob lang anay sa mga pasahero nga magabiyahe pa Cebu kag ang mga magahalin sa Cebu pabalik sa probinsya pangayuan sa negative RT-PCR test kag vaccination card sa ila pagbiyahe sakay sa bus sa Valley Car Transit Incorporated. Kasubuman, mga requirements nga ginapangita sa mga pasahero nga magapadulong sa Zamboanga. Sunod sa kay Jade Cibalios, pamuno sa Media Relations Office ang VTI, kabahin inisang pagsunundan sa national government, agud mapangapinan ang mga pasahero batok sa nagasaka ang kaso sa COVID-19. Ang stricto nga minimum health protocol ang padayon man nga ginapatuman sa terminal kag sa sulod sang bus nga nagabiyahe nga nasakpan sang probinsya nalakip na ang Bacolod City. Ginahaylo man sa tagdumalahan sa bus company ang mga pasahero nga luyag magpabakuna sa vaccination center sa sulod sang terminal. Sa Good Vibes, nakahibalo bala kamo nga mayara sang cinnamon plantation sa probinsya. Ini ang ginahimo nga hand sanitizer, cinnamon sugar kag bisan pa kandila. May report si Nico Delfin. Ang cinnamon tree o kon kalingag ang sadtuan ay ginahimo lang nga uling kag paamak sa kabukiran sang probinsya. Pero sino balang magdumdum nga sarang ini mabaligya kag pwede pa mahimo nga produkto. Kasubong na lamang sang hand sanitizer, cinnamon sugar, kandila kag habon nga himo sa cinnamon nga ginabaligya sang Plantsville Health Products sa startup market sang SM City Bacolod. Cinnamon gali, gina-inkaon to subong sa Pilipinas are imported. So around 95 to 98% are imported. And yet I also discovered that the Philippines has 19 endemic species of cinnamon. When you say endemic species, it's also found only in the Philippines. Why are we importing when in fact we have our own cinnamon, di ba? Suno kay November kaniya soyo, jutay na lang sadto ang mga puno sang cinnamon o kon kalingag nga nabilin sa kabukiran sang Don Salvador Benedicto. Pero sang nasugda nilang social enterprise nagalabot na karon sa masobra 14,000 ang ilang mga seedlings sang kalingag nga napangtanom humalin sang 2019. No, but I started buying the seedling, I started buying some bark para makadevelop ko sing products and to show them na hindi lang na siya pang uling. These are the products that can be made from the Philippine cinnamon, and then it convinced the farmers. Wala na nila tapak-tapakan, they're guarding na their trees kasi baklon di ba? Kag makwartahan nila, no? Tapos kung magtapas pa na sila sing cinnamon, ang dahon kakabili na sa forest floor. But now we can distill the cinnamon and extract essential oil, which is very, very expensive. Hindi lang ordinaryo nga puno ang kalingag, kinakabig man ini nga superfood tungod sang mahatag sini nga mga health benefits sandigman sa mga pagtuon. Ano siya kasi anti-diabetes, anti-cancer, kag anti-hypertension. Yeah. Every day, ang cells naton ga-oxidize or nagakapatay, right? Damo-damo kasi sing mga elements around sa ginakaon ta kag sa palibot nga ga-oxidizing aton nga cells. Mag-antioxidant buot sa lingon gina-slow niya yung pagpatay sing cells or ga-regenerate siya sing bago nga cells. Ang Plantsville Health ang nagtukod man sang partnership sa mga government agency kag sa iban pa nga private institution kag organization agud nga mas mapabaskog ang kampanya para mapangapinan ang palibot kag mapalambo pa ang palangabuyan sa mga mangunguma paagi sa pagtanom sang kalingag. Kaupod nila ang SM na naghahatag man sang oportunidad sa pila pa ka mga micro, small and medium enterprise sa natukod nga startup market. But with SM yan, lain-lain nga tawang di ba, bata tigulang, lain-lain nga income bracket. Yun. So saling ko SM is good. Yeah. So you're planning to expand?
Oh, what I'm planning to do is to find out first how I can be profitable here para ang formula ko diri sa Negros I can replicate in other SM stores. Ginalauman sang social enterprise kaupod man ng SM nga mapasanyog pang pagtanom sang kalingag agod mas madamo pa nga mga mangunguma ang mabuligan hindi lang sa probinsya kundi pati na sa iban pa nga lugar sa pungsod. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Barbie na naman ta today. Ang cinnamon tree, kalingag at tawag sa aton gali. Gani man. Kag ano no, kadamo gyud isang pwede magamit sa sina nga cinnamon tree nga ginatawag. Kag may plantation di sa Negros, wala ta nakabalo all the while, kagara lang sa DSB. Pero kanami kay kadamo ma-explore nga mga produkto nga mahimo halin sa iya sa cinnamon. Kag syempre ruming, nagserve siya nga duga nga palang nga buyan, duga nga palang itanan. Kag syempre mas the more nga ma-support na local kay halin sa aton. Dapat lang. Kahaga mo yan mga balita sa Negros, Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Panahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.